Oras sa Bugos nga Pilipinas, nagdangat na kita sa takna alas 10:38 sang aga. Welcome mga abyan sa aton na palatuntunan Brigade in Action. No, pit sa 21 kita subong sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kami gyapon ang inyong mga kaupod sa kahanginan mga kauturan. Sergeant Dikinya, subong man ang akong sparring partner halin sa 32nd CMO Company. Sergeant Kikana. Okay. No, so good morning sa tanan naton nga tigpalamati diriya sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag sa tanan nga malabutan sang aton pagpangalagad, no. So nagligad si mana partner aton na istoryanto ang regarding sa iklip. Yes. So nautod kita tungod kay gamay ang aton nga chimpo subong ipadayon naton. So before that, no, so good morning gali sa aton halangdon kag mapisan nga gobernador sa probinsya sang Negros Occidental kay Gobernador Bong Lacson. No, subong man sa kay Vice Governor Ferrer, no. And mayong aga man sa aton acting brigade commander sa 303rd Brigade kay Colonel Michael Samson, no. And sa aton tropa sa sa mga battalions, sila binagid sa 62nd IB, no, sa Unifier Battalion kay Lieutenant Colonel Melvin Flores. And sa 79th IB, no, sa tropa ni Lieutenant Colonel Gerald Albaran na nga naka-base naman mga abyan sa may Barangay Bato. Barangay Bato, Sagay City, no. And sa atong mga kapulisan partner, Yes. pamiyamawan sila. Kay Police Colonel Rumi Palge, no, sang ang Police Director sang NOCPO. And then kay Police Colonel Manuel Placido, ang BCPO naton. Yes, may aga sa tanan. Sa aton nga tropa sa Coast Guard, no, nga naga-monitor sila subong Yes, sa correct. nga Chimputa. Tungod kay may palaabuton kitang bagyo ining bagyong Auring. Auring. No? So kagapon gani gin-cancel na ang mga biyahe, Opo. no, sa mga sakayan pang dagat diriya sa Bacolod kag sa iban pang parts sang Negros Occidental tungod kay medyo mabalod ang aton nga kadagatan. Yes. No, and may aga galida sa akon nga duha ka chikiting nga mga Yes. hinablos, no, kay Angel kag kay Bibi may aga. Kay So partner, no? Captain Kelvin Bayaban, among atong brigade sim officer nga naga-monitor gid sa aton. Good morning gali kay kay Sir Bayaban, subong man and sa tropa sang 303rd Brigade, no. So partner, before kita magkadto sa aton nga topiko subong aga, aton na ihatag sa ilang aton nga weekly accomplishment, no. Yes, Kaya ang aton nga tropa, no, sa 303rd Brigade kag sa mga line units is sako gini sila, no. So tinalikdan to sa February 14 samtang kita diya naga-program partner. Ang 79th IB nagpatigayon sila ya sang Medical mission. no, dira sa may Sang Fernando Talisay. yes, oo, sa may Talisay nga part. So damo sang nabuligan sila, no. Upod man nila ang ang LGU, ang LGU local kag government ang, sa Talisay, no, ang PNP, ginapamunuan. no? Yes, ginapamunuan ni Honorable Jesus Antonio Nil Lizares III. yes, oo, no. So damo pa to sila mga upod. Like example sang Bacolod Eagles Club, Yes. no. And kay Nis Bikeri nag-upod man, no. Ang Felix Yusay Foundation, subong man ang Amity Volunteer upod man sa ila para sa medical mission kag pasalamat kita nga damo naman kita sang kauturan nga nabuligan. Of course, yara man ang youth for peace movement natin. And sang tinalikdan niya nga Pebrero 17, ang aton niya nga brigade nag-attend sa Regional Development Council meeting via Video teleconference. Yes, Zoom ni no. So ginistoryan dito regarding ang mga development sa mga nagkalain-lain nga probinsya diri sa aton Yes. rehiyon. And related ni siya partner sa giistoryahan aning Regional Development Council meeting is ang previous nga accomplishments sa Yes. ETF, LCAC, and then ang mga mission planning kag ang palaabuton pa nga programa sa National Task Force to End Local Communist Armed Yes, Conflict. No? oo. So amo na sa ang aton nga aton nga Ang accomplishment sa ligad ng mga sinimana. And karon istoryantang sa iklip ha. Yes. No? Oo. Oo. Hindi kita malipat na partner kay sa ligad na kulangan ta sa oras Oo. ya. So before dali sina, no, so ginipay balo man naton sa aton nga pumuluyo nga ang aton nga bag-o nga Commanding General Philippine Army is nag-assume na sang iyang nga posisyon, no.
si Lieutenant General Jose C. Fausto Jr. yes, Faustino, no? Si Faustino. General Faustino ang bago subong commanding general sang Philippine Army. Kay tigin buslan niya si General Subihana. Yes. Kay si General Subihana ang nagpungko bilang CGPA. CGPA, no? Ang Chief of Staff Chief of Armed Staff. Forces of the Philippines. CGPA, sa previous. Previous CGPA din siya subong ang Chief of Staff Armed Forces of the Philippines. So ining si General Faustino is member ni sa sang Philippine Military Academy Maringal Class of 1988. Kag ang mga previous nga position is nangin Eastern Mindanao Command Commander siya, no? And Commandant of Cadets and Head Tactics sang PME, no? Naging 10th Infantry Aguila Division Commander, nangin commander man sang 35th Infantry Battalion, no? Ang iyaman nga gin po siya 501st Infantry Brigade pagid. So damo sa naging experience kag hambagan naton dako ini nga bulig ang iya mga experience para iya mauyatan kag matuytoyan sang insakto ang aton tropa sa Philippine Army, no? So congratulations kay Yes. General Faustino, sir. Kabay pang mangin maayo ang dalagan sang aton nga organisasyon. So okay, no? And ano pa, no? Ang balgani naton ang iklip, no? Yes. Ibalik naton ni Hindi ang natin may malipatan kay amo ni promisa naton sa mga suki naton nga So, balo ko partner, ikaw expert ka gid sini sa ginitawag nga nga iklip. So, ihatag ko sa imong microphone para i-explain kung ano bala ining iklip kag para bala diin ang iklip, Yes, correct. partner. Sang ligad ng mga sinimana, no, amo nang gipromisa naton sa mga suki naton nga tigpalamati diri sa kanginan. Pero actually live kita subong sa kanginan partner, no, sa Action Radio Bacolod, and then sa Brown Eagle, no, Facebook page. Pwede naton na ma-like and share para makita man sa mga kabiyanan naton nga wala diri sa Negros, no. Yes. Hindi masakop sang aton pagpangalagad sa Yes, kanginan, no, kag sa Facebook page. kung gusto nila hatag sang comment Yes. o pag panamyaw greetings, pwede sila mag-text sa aton nga hotline. No? Yes. So ang hotline naton sa aton program Brigade and Action, ang aton globe is 0956 328 2415. Liwaton ta 0956 328 2415. Kag Yes. sa aton nga smart 0919 507 2100. 0919-507-2100. Sa mga comments, suggestion, greetings, no? Greetings, Kasi may pwede po. mga gusto Oo. ko mo pa nga Tatamyaw. tamyawon sa imo mga loved ones, di welcome ta diri sa aton nga platontonan. So partner, Yes, ang i-clip no? ta i-explain na para matagaan sila idea. Ano bala ini kag kay para bala sino ini? Yes, correct. Ang ICLIP or Enhanced Comprehensive Local Integration Program, no, isa ka programa sa inyong gobyerno, no, nga ang katuyuan nga ang mga kautoran naton sa napiyak nga bahin or na rekruta, no, sa ining ginatawag naton nga CPP, NPA, NDF, no, nga gusto na yan magbalik sa sabak sang aton gobyerno. So pinaagi sa ICLIP, no, amo ni ang mangin tulay ninyo, no, nga magbalik sa inyong pamilya, no. Ang sa ini nga pamaagi, no, paano bala nila ma-avail ni partner, no? So ang ICLIP, no, so sa under sa Administrative Order number 10, no, nga gipirmahan ni President Duterte sang Abril 2018. So para kasino, no, sa regular nga membro sang CPP NPA, and then ikaduwa sa asawa, sa kabataan, no, ilang mga litimo nga mga pamilya, no, sa ilang mga magulang, ang ilang mga ginikanan kag sa ilang mga utod, no, kag mga membro sang milisyang bayan. So ano ba lang mga programa nga gina-offer sang ICLIP? So una, reintegration assistance nga may valor nga 21,000, no, firearms, explosives and ammunitions, re-ammunition, immediate assistance of 15,000, livelihood assistance, no, 50,000, livelihood materials and implements or employment assistance nga 100,000 pesos, access to government services, no, medical assistance, legal assistance, then housing, modified condition cash transfer, loan and market access, alternative learning system, psychosocial assistance, college tuition stipend, no.
conditional transition grant of 5,000. Yes, so amo nang ila makuha. Ang akong di nakukanan is ang housing kag ang medical assistance kag ang livelihood assistance. Yes, Kaya mo na correct. yung importante gid sa aton nga pumuluyo mo ang aton mga basic man lang kinahanglan, balay, pagkaon, Yes. no, medical. Okay nang aton nga pumuluyo. So ang aton ginipibalo nga man ang iklip aton ni Permi nga gini hambal tungod kay ini amo ang dalan para sa pagbag-o sang kaboy isang ining aton mga kauturan nga New People's Army. Yes, nalihis ang landas. New People's Army, militia ng Bayan. bayan, no? Amo ni ang dalan para ang ila kabuhi mangin matawhay. Yes, Kag correct. magbalik sa normal, may kapital, pwede makanegosyo. Makapanibag-o naman Yes, sila or oo. makatukod naman sila sang bag-o naman nilang pagpangabuhi, no? Kay kumbaga nagbalik sila sa pinaka-permero, no? Kay halimbawa karon, no, ang pinaka worst abing matabo, no, sa mga New People's Army naton ani matutuon nga istorya, partner, is gina-target ni sila sang liquidation sang New People's Army. Ano ni nang liquidation? Nga kalimbawa, no, ang membro sang NPA, no, nga nag-surrender, no, initado ni sila sa ilang mga kaupdanan. Amo na nga gina-provide naton sang housing, partner, Yes. kag mga legal assistance kag medical assistance, of course, no, sa mga kabataan man ginatagaan sang edukasyon. Kay may mga napipila kita nga mga membro sang New People's Army nga wala gini nga tinapusan, partner. Yes, oo, amo tama gini, na no, sa- amo gini nga madasig nila marekruta ang mga kabataan. Actually, topiko nato na karon, no. Amo na nga gina-providean sila sang government, no, amo na ning tsansa sa mga kaupdanan naton sa piyak nga bahin nga gusto na bala magpanaog, no? Gusto na magpanaog, magbalik sa sabak sang gobyerno, Yes, oo. kag mga buhi sang malinong. No? Amo na ni ang pamaagi kag tikang kag ang pwede nila nga himuon, no. Yes, oo. Paano bala, no? Paano nila ma-avail ini, no? Nga halimbawa magsugod sila sa pinaka-permero. Ano bala? No, pwede sila makikoordinate sa PNP, sa Armed Forces of the Philippines, no? Pwede man sa mga local government unit naton, no? Kag sa mga barangay officials naton, pwede man, partner, base kay may napipila kita nga mga kauturan nga nahadlok sila yang mag-surrender. No? Kay ang ginahambal sa mga kopdana nila dira sa piyak nga bahin, no, nga kung mag-surrender ikaw sa pulis, mag-surrender ikaw sa army, torturon ikaw. Yes, oo. Ginapromisa na namon sa inyo nga wala gid sang tatsa ang inyong kung mag-surrender kamo. Yes, Kamo kung na- is nakahambal na, ganun no, naton. ning kapitik, no, nung kakusi, wala, Pag no. kung ang ginihambal nilang patsyon sila sang Yes, correct. sa part sang gobyerno do hindi man siguro inamatuod kayo makita mo, partner, sang 2019 ang text ni sang akong ding upod kay Hanilin no nga sang 2019 may ara kita yang 40 kabilog nga narilisan. Mga FRs nga narilisan sang livelihood assistance. Yes, correct, partner. Then 2020 may ara man. Din nagligad adlaw, ang 62nd IB na may ara man sila nga ginreleasan sang livelihood assistance. 19 kabilog ang mga former rebels. Yes. No, Hindi dito lang na sa nato Giolgan. napaghinganlan. So ang ginihamban nila nga kung mag-surrender ka, patyon ka sang army, ginahimo na nila nga propaganda para ang ila Yes. upod hindi mag-surrender. Mahadlok na mag-surrender. Pero ang Yes, kamatuoran, nga kung mag-surrender ka sa aton nga gobyerno, mas dako ang imo yang nga tsansa nga mangin maayo ang imo kabuhi. Yes, correct. Ang imo Hindi ka nga na magbalik-balik kabataan. tuya sa kabukiran nga imo kabataan ulang imo kaon dito. Yes, imo kabataan matagan edukasyon. Imo correct. yang nga kaon kompleto, pamahaw, panyaga, panyapon, kiti may ara kaya livelihood assistance. Nga, gikan May sa balay gobyerno. ka pa nga iatag. Yes, correct. Halos tanan inihatag sa imo. Kay ang gusto sang gobyerno nga mangin maayo ang imo kabuhi kag hindi ka na bala hindi na bala madulom ang imo nga huna-huna nga ti kun ara ka sa kabukiran ang imo to isipon. Seguridad mo base kun musudlon ka mo sa Gulpiada lang Oo, nga may gulpiada. mga tropa dira ka naton. Oo, nga ikaduwa. nag-operate. Sa di naman kita mangayo sinisang unta, Yes. no? So naluoy ang atong gobyerno sa mga makaluluoy man naton nga biktima sang pagpanginto sang New People's Army. Amo nga ang atong gobyerno nagahimo sang pagi para ilain ang ila nga kabuhi. No, bag-ohon ang ila kabuhi. Halin ka muda sa armado nga pakigbisog kag saylo kamo sa pangabuhi nga matawhay. Dawaton nyo ang offer sang gobyerno kay ang matudtuod nga gobyerno ining demokrasya nga Yes, ginipadalagan correct. sang aton subong
pungsod Pilipinas. No? Amo na ning chance nila partner, Yes, no? So, ambal nila partner. Ti sir, halimbawa, kung may dala kami armas, Uy, ano ang amon nga? Mas maayo pagit, no? Ang i-discuss nato na ikaw na expertise basta sa mga price ang armas nga pagabitbiton nila Oh, correct. sa panahon niya sila mag-surrender. Yes. Sige partner. No, ang may qualifications, no? Ang kung mag-surrender kita, ma-surrender ang mga kauturan naton nga sa piyak nga bahin, ang kung may madala sila nga armas, no, may equivalent inang amount partner, no. So nga revolver nga 22 caliber is nag-range siya sang 12,000 to 34,000 depende sa armas kung serviceable pa or Yes. non-serviceable. Sa kalidad. Sa kalidad sang armas, sa quality. 38, so may ara ka na May nga 38, 34,000. 38 revolver naman is 12,000 to 35,000. And then ang pistol 22 caliber, no, 16,000 to 22,000. Ang 9 mm is from 8,557 and then up to 38,000. Wow. Ang shotgun, no, nga 12 gauge ammunition is 13,000 to 60,000. Wow, perti ka dako, no? Yes, dako gid partner, no. Submachine gun, no, ang 9 mm is 35,000 to 150,000 and then ang 45 submachine gun is 28,000. No, ang light machine gun naman, mga 5.56 parehas ang M16, no, R4 is nag-range siya sang 93,000 to 449,000. Wow, Imagine perti ka that dako. money. Imagine kung mag-surrender ka tapos May madala dala mo na. ka- may dala ka pang armas. Dako na nga kapital. Oh. Ang masunod pa gid ang 7.62 which is amo ni siya ang mga importin. 210,000 to 214,000. And then ang Baltic naman nga armas, no, any kind of caliber Ini mga to ginitawag nga pugakhang. pugakhang, yes. Oh, mga pugakhang ni sa Yes. sa Ilonggo nga term. Yes, correct. 2,000 to 10,000 naman niya ang equivalent nga amount. And then ang grenade launcher 40 mm 35,000 to 89,888. No, sang automatic grenade launcher is 2,107,416.22. Ba, Pierre. No, so kung amo na madala mo, Mugani. buhay mayaman Ayos. ka, no? Imbis nga ang imo tong pangapudlay sa bukid, Oo, kung pwede makupadala na mo. nga kung i-surrender nila, amo nila i-invest nila as capital sa ilang negosyo. oo, Mag-negosyo tama. sila. Ano pang inyo nga ginahulat da sa Yes, mga correct. mga kauturan naton nga nagapati gyapon sa ideolohiya nga pangarmado. Ari dako kayong offer sang aton gobyerno para sa inyo. Amo rambal ko gani ini tsansa sang aton mga amigo, no, Yes. ining mga ginitawag naton nangin biktima sa pagpanginto Yes. sa komunista nga grupo, no? Yes, correct, So partner. subong nagaamat-amat sila surrender sa amon nga record. May 2020 pa kami nga pag-releasean, no? Nag-surrender sa 2020. So gini-process pa na subong para ma-release ang ilang cash. Yes. Subong nga 2021 may ara pero kabay pa nga magdamo ang Magdamo ang pa gid. mag-surrender. Yes, correct, partner. Kay para kung wala sang armado kag wala sang gira, ang aton nga probinsya May development. may development. Ang ginilagas na ding development. Yes, actually dumadamo sang gusto nga mga investors nga magsulod diri sa Negros Occidental. O galing ang isa ka factor nga nagaapekto ining insurgency nato. Yes, oo. No, kaya halimbawa karon magtukod sa mga establishmento dira, no? Tapos sunugon man lang sa mga New Philippine Army kay hindi maghatag sang ginatawag nila nga revolutionary tax, wala gyapon. Wala sang miyora. So, wala development. sayang. Yes, sayang ang mga opportunities nga ang iban nga mga tao makatrabaho pa tani, no, matagaan tsansa, no, halimbawa karon may establishment dira, no, may hiring niya. Yung mga kauturan naton pwede nga magtrabaho dira, hindi na lang kay bangod sin threat sang insurgency, no, insurgency sang New People's Army. So i-clarify ko lang partner ha, ang ining kabahin sa i-clip, no, what if kung madakpan ka kag voluntary surrender ka, lain naman na iya ha. Kay once kung ma-captured ka or madakpan ka gidya nga halimbawa sa gera, no, na captured ka, lain naman niya nga istorya. Lain naman Kay istorya. may atubangon ka gidya nga Kaso. unless nga nag-voluntary surrender kaya ara ya sa sabak sang gera ya nga naperde na kamo tapos nag-surrender ka pa. So hindi na niya pwede, no. Makakatubang ka na niya sing natawag nga kaso. Oo. Once ka unlike sa nga nag-surrender ka voluntarily nga ikaw gidya cooperate ya, no, sa aton kapulisan kag sa kasundaluhan or sa LGU naton, no, dira ya maka
kuha kaya sang ginatawag nga programa sang ICLIP, Yes. no? So, Ay, hindi- luyag ko lang i-clarify ha, kay may ara kay kung kaisa nga sa gera nag-surrender na. Why na mahimo kay na-capture na Captured siya. ka na, Wala no? no choice na sa mong Yes, so. either madali o madali siya sa encounter o kon mag-surrender, wala lang niya choice, pero ato bangon niya ginatawag nga kaso. Yes, Yeah, oo. so, just like for example dito sa Mabinay 6 si Miles Albasin partner. Remember ka nga nadakpan to sila ti ang ato nga time ga to, no, gitagaan na sila sang tsansa nga mag-avail sang ICLIP, no, wala pa to yan during the time nga na-captured sila sang 60-second IB. So ato gid pangatubang nila ang mga Kaso. nagkasari-sari nga kaso. Oo. So, then so, kung si Miles Rias, Himas Rias. Sayang, No, no? sayang. Sayang ang opportunity, sayang ang edukasyon, ang future sa kabataan. Yes, oo. Nga kung tani, no, kuha pa to UP graduate to partner. Oo. So, sa ginhambal mga future sang kabataan, no. Wala na kita oras, pero sa sunod nga topiko naton, sa sunod nga Domingo tungod Yes. kay i-clip ang aton na pukusan, hindi ta maglagas subong aton nga Yes, correct. nga topiko tani. Ito bilang ko nadumduman mo may na rescue nga mga Isinibe ka lumads. ni lumads no nga mga estudyante, Papatanong pa. mga minor de edad Okay. dito sa Cebu. So itakol tani naton, hindi naton malagas gid ang oras. Bitinon na naman Bitinon naman sila. suki Ano natin. bala ang natabo, no? Yes, correct. Ano bala ang mangin papel sang ginikanan sa boss damlag sang kabataan. Yes. So amo naman ang aton nga Ipag-tackle nga topiko. i-tackle sa sunod. Kay damo sang nagagwa nga issue nga nga kuno ato may correct. nagagwa I-clarify na to na. nga issue nga ato ya rescue pero sa akong kapag tanaw tungod may video mo gintan-aw ko gid ang video. Ato ya rescue gid kay nga man upod ang DSWD. Yes, correct. Sang Cebu kag sang Davao. Ang- upod ang mga ginikanan. Yes, ang ginikanan. No? Kay actually, ang ginikanan gito, ang nag-report Yes, nga oo. nagkaladula ang ilang mga kabataan. Kabataan. Halin pa to ya sa Davao. Isipon mo halin sila ya sa Davao, dalon lang sila diri Sa sa Cebu. Tapos wala communication sa mga Yes, ginikanan. correct. Mayo So, gani partner na apprehend sa nga aton ka sundaluhan. Of course nagapasalamat kita sa aton kapulisan no, Yes, sa Region oo. 7 nga na apprehend naton ini. Kay Oo. kung wala, amo na ni mga kabataan nga mag saka sa bukid. yes, I-undergo amo na naman nila ang immersion. amo naman yung mga kabataan na maguba Oo, naman nga mga oo. boss damlag nila. Correct. So, itakel ta na sa sunod Sunod nga nga topiko naton topiko. sa- Kag ano bala ang ginahimo sang armado para Yes. mag-recruit sang Mga kabataan. para maguba Nga, ang boss damlag kag magbato sa atong gobyerno. Correct. So, Nga, amo naman ang aton nga pag-orostoryan. O so kay wala namang gid kita igo nga oras para So, sa imo tamyaw. nga pagpanamyaw. Yes, tamyaw ko lang gali no ang pamilya sa 32nd Civil Military Operations Company, of course, no, kay Staff Sergeant Quinsanyo, kay Staff Sergeant Moreno, kay Staff Sergeant Salcido, of course, iban pa nga mga tropa naton nga nagakandak sa SP sa kabaranggayan. So advance happy birthday gali sa akon kay Mother Earth ko. Okay no. Yes, So ako man ginito miyo ko man nga amon for sergeant da si Sir Torre Franca no. Kag sa amon nga sergeant major kay Sir Lumogdang. Yes. Sir happy birthday. Happy birthday, sir. Kag siyempre sinablos ko kay RG no sa mga utod ko nga naga-monitor subong hindi ko na pag-isa-isahon. Mayong aga sa inyo tanan no kag sa mga bayaw ko man. Mayong aga sa inyo. So bro, bantay lang ta sa Bagyo partner. Oo, no, sa mga kautoran naton na monitor ko mo sa bagyo kay gapalapit ng bagyo na sa aton. Pero ang last ko nga nabatian is nagahinay sa. Kabay pa nga matunaw para Yes, correct. wala naman sang maperwisyo naton nga mga kautoran. Yes, ang luyag ko lang gali ipabalo ang kasundaluhan naton diri sa area sa Negros is naka full alert karon subong. Yes, Yeah. okay no. So happy birthday ko no kay Janine Di Honyo no halin Yes, kay happy Joke birthday. Bari Himina. So mga biyan wala na kita igong oras kita na naman kita sunod nga Domingo sa amo gyapon nga oras alas 10 tubtob alas 11 sang aga diri sa atong programa Brigade in Action sa Action Radio. Madamong nga salamat kag mayong aga. Bye-bye. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.